Nagpanindugan naman si President Bongbong Marcos Jr. para sa dignidad sa mga Pilipino sa tunga sang pagpangtamay isang iban nga nasyon. Wala sinigin pangalanan ng China apang ginhambal niya iniante sang pagmensionar sa ikapulo nga anibersaryo sang 2016 Arbitral Award. Ini nga isong katapusan nga ginhambal ni Marcos sa iyang zona nga isa sa pinakamatunog nga ginpalakpakan. Pahayag sini ang mga Pilipino dungganon kag matinahuron apang wala man nagapalingkang. Ini nga pahayag ang kasunod sang pagpagwa sang Chinese state media sang AI animated video nga nagapakita sa mga Pilipino bilang amo. Let me remind our friends and our detractors, Filipinos are a noble, kind, gracious, and great race. We are not greedy, we are not racists, we are not liars. We are respectful and we are dignified. We are Filipinos and we do not yield.